Sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isipo na warasan sa inyo sa Ring Marino Action Radio Philippines Standard Time na 5 oras 9:52 sa liwat mayong gabi Bacolod, Negros Occidental. Kamusta naman mga palanggan mo sa Batag Parabati region-wide? Magpangalagat naman kita sa nabilin isa ka oras, 7 ka minutos karon nga adlaw. Sabado night, petsa 12, bulan sang Nobyembre sa tuig 2022, 43 dias na lang nga nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 50 dias. Ato na sugulawon ang bagong tuig sa 2023. Sabado naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman aton nga mangin kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mataka-dunungan oras sa kagabiyon ang aton sining patrol kay na panagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Aton naman liwat gabantayan kag himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night nato sila nga pagpangalagad buylog nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahong. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, breaking news, just report, flash report, news center sa Action Radio Bacolod. Sabado naton sa nga pagpangalagad buylog man naton ng Puwersa Action an Defensor Lisay. Opdaman kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control Technical Side, Puwersa ni Broadcast Engineer Joe Macairan. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer
Edward Balico. Sa kinanda ng inyo silagad ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Ramenin. Isa ka oras, 5 ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Naging mayo ang lakas ng panahon karong adlaw Sabado. Mapaang-paang ang tiyempo. Masanag ang butlak sang bulan nga ginapalibutan sang kabituunan. Ginakol talang galing atensyon ni Barangay Kapitan Doni de la Vega, ang kapitan sa Barangay Alihis. Kapli ko da check sang imo dira nga circumferential rodo sa Lihis. Ito ginhimo na nga tambakan. Extension sang ginalaan ka basura sa Barangay Pilisa. Ang nagalabay da hindi gid mahimo nga hindi katabon sang ilailong. Kay ang baho puerti ka baho. Ulanan inita na da. Way swerte pila kadlaw kita kana dagi naulod na da ang lugar na da sang circumferential road sa Barangay Alihis. Ito ginhimo na da nila nga basurahan. Wag na da makita sang aton nga mga barangay official sa Barangay Alihis. Wag da sang may mga residente nga nakamuno ka nakalabay nga nakahutik malang kay Kapitan Doni de la Vega nga kap ang circumferential road sang aton nga Barangay Alihis. Dugon himo na katambakan da. Huwag na damagyan sa mga taga-IPM da. Ang IPM kung sa kalawlaw gini sa serbisyo nila mo. Managin man guro ni Islanda sa tuig. Na matapos-tapos ng ilang sining kontrata. Damo di sa bakulod nga mga barangay ka ginatupukan sa basura nga sa subong wayan na makuha. So ginabaydan man ni sila sa syudad pero alaw-law ang serbisyo ka IPM. Si classic sample na sa may circumferential rodo sa Barangay Alihis. Abi Kapitan Doni de la Vega, pagpulo pa masyar manabi sa palibot sa barangay mo. Kantuin na daabi ang ginahambal nga circumferential road sa Alihiso para makita mo aktual bla. Ang basura na da nga ginabili na da siguro sa mga kauturan naton. Sila kadlaw mahimo na da nga bukid. Himo sa basura. Abi Kap Doni de la Vega, aksyon ni abi na da. Kay kalaw ay nga ang syudad ta, City of Smile. Paglabay mo da sa circumferential road sang Barangay Alihis, City of Smell. Kaya ang baho daw hindi mo intindihan kung anong klase baho. O sa may area sang Carmela ho, Bacolod, South Tangob. Ahay, duwa na kuno kasimana, wala man makuha ang basura. Ay no klase sistema nga ato ni man. Ano nga klase pang gobyerno nga ato ni? Ginabaydan sa gusto sang syudad ang IPM, pero alaw kaglawlaw gidya ang ila serbisyo. Oh. Siling ni Jertel Humaya mo, nga diri sa sumaga ni Action Eric. Di sila magkuha sang basura namon kung di kahatag sa ila tikita mo lang mga animal nga mga tao ni. Anong gusto niya sa mga taga IPM ni mga basurero nila kada labay sang basura, I mean kada kwa sang basura, tagaan mo sobre. Inano nga sitwasyon nga pangabuhi ang ato ni man. Duwa mo man na sa Main Street to. Hindi man magsulod ang IPM kay why man na nagagib ang tagiya ka food show na da. Iprobra niya sang IPM nga magpanguligtas ang basura ka magkuha sang basura. Ginasweldohan ka mo sang gobyerno para hindi mangayo kayo.
Kung may hatag yung tao sa inyo batuna, kung inaya ka bubuton, pero kung siling abi nga mag-demand ka mo, pag hindi ka mo magkuha sa basura, kay wala ka mo ginatagaan da sang kwarta kung sobre, hindi naman niya rason, kay obra nyo na nga magkulikta, ka magkuha sang basura. Oh, hindi na sa sumag ko no ho. Di sila magkuha ko sang basura, kung hindi sila maghatag, ay naano nga sitwasyon nga pangabuhi ang ato ni man. Ala, insakto gid action Eric. Last time nagkuha sila basura sa Amundi, nagkuha sa Tiangge, 2 ka sigarilyo tapos wala nagbayad, naglakat lang, 2 ka mga abusador bala, pila personel, tikita mo lang na. O atensyon, IPM sa Sumag dapat di na partikular nga lugar sa Sumag. Dira sa may Carmela, South Alihis. O, tumpok pa natang basura. Wala man makuha. Kaya na ano nga sitwasyon nga pagabuhi ang ato ni. Sabi kayuhon tabi ang aton nga kwan be. Ang aton nga serbisyo be. Paguhon tabing batasan, tabing kung hindi ka mapagtagaan da sang kwarta dahuan sobre, hindi mo nila magkuha sang basura da nila. Na inyo na daruta, kag inyo nila obligasyon. Nagapamatik man ang taga-IPM, mabi check nyo yung mga tao nyo nabi. Hindi niya maghimo istorya ng mga listener ta sa aksyon radyo ho. Sikita mo, nagkuha sa isang sigarilyo, 2 kabilaw sa Tiangge, binayaan na nila. Huwag ginagbayad, kita nyo lang na nga. Ay na, no. Nagkuha lang na basura sa Tiangge, nagkuha 2 ka sigarilyo, wala ginbayran, naglakat lang, kita mo lang na. Siling ni Jerry Asiro Jr., yung Drisa Rodriguez, bye-bye, Action Eric, gatumpok man, kita nyo lang na. Nano ni man? Hindi matsindihan ako. Good evening, Action Eric, diri sa Mansilingan, sa Dahila, sa Dalia, talagsa lang sila gakwa basura, kinanglan mahatag ka kay kapangayo sila, tikita mo lang. Huwag ka mo mahuya ka nagapangayo ka mo nyo yung kwarta, para nga kwaon nyo lang ang basura. Kaya kung hindi magatag kwarta, hindi pa kwaon ng basura. Lakad daw ipakaon nyo na sa tao, ang ubra nyo na nga ugahulat ka mo nyo tunghulan. Kung tagaan ka mo batuna, pero mag-demand ka mo, wala naman ang istorya. Ulat ka mga tagaan sa tao, hindi ka mo yan mag-demand. Kung hindi ka mo magatag, hindi kami magkuha basura nyo. Na ano mang klase serbisyo ni man. Insakto ginakagawad, diri sa amon Akasya 2, nagapangayo gid sila tip. Abaw. 2 linggo na sa STL ba? Ikita nyo lang na. Dira sa may Akasya 2, sa Panokoy, nagapangayo sila tip. Abaw. Ang mga animalis purtis. Ay, ho. Gaway na gid niya kadudlaan ang IPM. Ari di sa Santa Clara, damo basura, wala makuha man. Oh, man. Santa Clara, di na Santa Clara. Oh, Santa Clara, oh. Damo man ito kung basura, wala man makuha. Ay, ho. Ano klase serbisyo ni sang IPM? Ako ni sa syudad di tapusong ko na lang ng ilang akwan, ang ilang kontrata, pag isla naman abis ang maayo-ayuda. Tuod na kung tabuan ari si Gister, kapangayo sila pang buy sigarilyo or soft drinks. Kung ako ya tabuon, tabuan, tambalon ko sila si boss ko. Oh, siling ni Madam Iba Sangko. Ay, puwerte oh. Action Eric, Kamilot, amo mandi. Aba, Kamilot, wala man makuha basura. Oh. Ala, damo-damo ang wala nyo makuha basura ho. May mga schedule ng IPM, may mga oras sila nga dapat nila kwaon, pero nga
Iba malaw, iba, tagduwa ka semana, hindi makuha, oh. Kung sa rasyonal ka nila niya, kay guba ang salakyan, ay nano. Kaya amo na natin ni Permeng rason ta, guba lang salakyan ta, pero ang tinumpok sang basura, daga matamat na bukid, oh. Tagduwa ka semana, hindi nga makuha, ti abisin nung malipais naman. Ay, oo, makabuhi na nga to ni. Sabi kayo, huntang trabaho, tabala. Mga pulo pa danlog, mga pulo pa sa burno na nga kwarta, nabi. Hindi man niya ubras ang tagiya kabalay nga kung may basura nga magatag kwarta ta sa inyo. Good evening, Action Eric sa Barangay Pilisa, amuman before maskara pa di sila nagkuha hasta subong, wala nakabalik tapos makumod sila kung damo basura. Allah. Action Eric, diri sa may San Dionisio, Granada, isa nakabulan, wala makuha ang basura. Pag ang basurero, nagapangayo pamahaw kung magkuha basura. Kita nyo lang na. Pag kita sinso magamuni. Ay, purya sulay, purya gaba, purya suk, purya hiwit. Paliog lang ha, IPM. I-check nyo mga tao nyo na. Basta taga IPM, ay manay kabalo. Pag-irahimo sang tao nila ni. Nga nagabalik ni sila yung hindi mayo nga serbisyo sang tao nila kapag pa-make up ka mga kuha basura. Ay, ho. Ulato nyo pa nga mga king si Mayor Albe. Oh. Sabi Mayor Albe, aksyonin ni Be. Patawag li Abe ang IPM ni kayo. Diri man sa Patricia Village, pila nakasimana, wala ginkuha ang basura, ngayo tip. Kung tagaan mo 100, mapadugang pa. Kaya ang reason nila, wala pa daw sila kaon, hindi magkuha basura kung wala bayad. Ay, sus. Actually, ang guba nga salakyan, ipakay o Action Eric para mapadayon ang serbisyo. Kag dapat mangayo, kag dapat di sila mangayo tip or pamahaw kulat kung may kabubuton na mahatag tani Februaryo para pangayo sila ya as if gana doon nagadiman gid sila bla. Ay oo, pangabuhi sang Pilipino. Sige, Action Radio Philippines Star Time alas 10:08 na. Check ko na nga to sa nga patrol. Check tayo sa Action Day Salazar sa paglibot niya naman ng karong gabi. Aling sa libot sa hapon, sa ilota sa libot sa gabi ni Action Day Salazar. Baloon ta na yung sitwasyon sa Metro Bacolod. Di naman ang destinasyon ni Action Day Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Day Salazar sa Patrol. Dale, may gabi. Oy, congratulations. Ang ano? Nagdaog. Ang nagdawag sa radyo? Action radyo, syempre. Wow, congratulations. Finals, gid. Te, sulod na ta sa final, sigurado na. Sigurado na. Pila nga bansit, ha? Mga ano, Action Erica? Ba, 61-67. Pila? In favor of Action Radyo Bacolod. 41-67. 61-67. 61-67. Wow, very good. Mga kontra sa Wolf Eye nga basketball club, Action Erica. Wow. At ano naman tiba naman Basi ka ba? Pati si manager, alakay na? Grabe, cheer ni Manager Action Erica. Ba? Pero pinaka namin nga cheerer to ginang dito sa NOTF nga gym, si Tita Wilma Sugaton. Oh, si Tita Wilma, raman? Present siya. The first time ito magalantaw ko yung Action Erica. Matsyag ko napadaog, matsyagan ko to si Tita Wilma mo. Feeling ko man. Okay, kada punto sa Action Erica mo, grabe kita kang hugyaw ni Tita Wilma Sugaton. Ay, puwerti, no? Okay, kung makita natin Action Erica, ang pisik, bala ang lawas, ang kontra, mga bukod. Pero aling nga ARB, ang mga gagmay na ni, pero pagsik, lakadasig ang bali pa pang.
Gani, no? Analyst bandaan kay Papang eh. May pagka-sport analyst ba si Papang Nixon nga daan? Correct. Amo ginang yan sining paglantaw kay National. Kumbaga may advantage man akong mga gagmay pero pag sick kada siga. Oo. Gaga mo na lang bakas bala sa gaway sa bulak sinari ka. Oo, di kakalipay man si Madam Eva Sangko kay ti Dago. Oo, pati yung itong hinang bata nag-ano ito superstar. Si Toto Gister Sangko. Oo, Wow. para ka sinari ka. Do pilagi to ka 2 points ag 3 points ha. Wow, pwerte condition gusto to Gister gro. Amo mga nationalic. Mm. Kaya inang tawo to jutay lang do mga pulo pero nagasinggitan na do sobra isagatos. Amo na nationalic sa basketball nga hampang ati naga-participate ang Aksyon Radyo Bacolod. Sige be, check din nationalic na lang ida. Nagano So may na? naganod, may police din no si Rod Andre malibot kami sa Piaco. Di siya na, no? Sir Meno sir? Amo na yung steel bridge install. Okay, sige. Malibot lang kanya. Tingnan kita. Oo. Salamat. Ano na da? sige, sir, Naging sira? Dili ang gid man na ultimate black generic. Actually gid sira din dalan sa Gatuslaw. Oo. Kay may black generic sang ano ba steel bridge or taytay nga iga-install. Ay, Ang isa diri ka mall, amo ni siyang gaysan no. sa di na nga lugar? Diri sa may downtown ako na kami black generic. Actually amo ni siya ano ma-connect mo lang sa tiyak ni establishment. Malibutangan diri sang taytay. Okay. Generic. Then nagdama labay kami diri na kay ginstrada. Manao kita na sa pato generic sa buong Gabia. Para ma-check natin kay public advisory ni no kay subong sa PPP nag-start na ang ila sining pagsira Oo. sang dalan diri sa area amo sa area ang actual nga sitwasyon no diri sa may dalan Gatuslaw Okay. kaga dito sa may ang nga dalan San Sebastian kuno di ako sa generic dito sa punta Oo. baligin sila man sa publiko no so no may cordon Ang steel bridge sa na area. din gaangot na Dale? Bali diri sa may Gisano main block na kadaan. Ma-connect sila kini nga bago diri nga mall sa tiyak nga dalan. Okay. Bali, iyan na kagaysan, no? Yes, iya ka kay Sanak na rin. Daw amo magaling nga design sa 888 Dale? Yes, amo na sa Rick. Kay man na sa sa may L Fisher wala. Oo. Connected man sa tiyak nga dalan. Okay. Ila sining isa pagit ka establishment or Oo. andira sa area sa Rick. So Kaya tis makabulig-bulig sa kwan? Sa kagutok sa tawos, dalan? Correct. Nga pag dito ka expansion expansion sa sininga mall actionary kasi Okay. na may shooting incident may paano mo nagsira direct in cordon pero tayo mo gali no ang sitwasyon subong diri sa downtown na area actionary karao magitan mo so may na sang gin-install nga mga aling tawag no those pila basta mo ni siya ang magaserving na lagyan halin dira sa tiyak nga area pakadto diri sa tiyak nga area actionary ka kumagati nagbukas siguro kag i-utilize naman ang pihak nga portion sang sining private establishment section Eric no. Okay. So speaking of basura balikan tadi ora ko basura. Basura daw naman basura tas downtown. Wala pa naman pick up sa IPM da. Or wala pa nakapanilhig ang kuan. Wala pa nakapanilhig ng mga street cleaner ta. Basta wala pa guro ang ila sining schedule basta dugay-dugay pa pero ari sa downtown na pero normally kun dati ang muli ma-reaction Eric ang sitwasyon no diri sa may downtown area. Especially dito sa may kilid-kilid, brower ka na corner sa mga building diri kasi nakita diri nato na may mga fruit vendor, may mga sidewalk vendor, market vendor kasi amo no ang resulta kumbaga sila siniya daw nga pag maligya. Pero normally ginagawa man di ka ITM Construction Development Corporation ni Batra ka pagbasi dugay-dugay para makalabay diri sa area action Eric no. Okay. No. Basura daw mo basura daw. Laban plastic, no? Iya ka mga prutas. Ang iya na black apple ak generic nga. Oo. Ara basura mo budamo ba? Why ka nakita street cleaner? So far Daw in wala- the area. Daw wala pa nakagi silhig na ng lugar daw. Oo, pero dito sa Piak ak generic daw ano naman to? Daw na tipo na sa Piak pero wala pa na pick up ang pila ka mga basura. Oo. Diri sa area sa dalan Gatuslaw no, sa area sa Bacolod Central Market actually. Ang nasiling mo na nga daw all overpass iya kagaysano na.
Yes, siya kami sa action Eric. Okay. Amo to siya na siyang gina-install or inag-install pa na siguro sa gati. Actually, nadumduman ko recently, Oo. may nagpangayo, ini sila sang permit action Eric sa may tangko ng panglungsod, no? Nga nagapangabay, nga pamili mo, sila dana may temporary aning nga dalan. Okay. Pakitubong ng schedule, no? Saturday, November 12, 2022, para ma-install nila ang ining mga inugbutang, no? Ang alagyan, no? From one public bed para to sa fiyakas. Sir, what time niya sa ang road close for this, sir? What time niya sa ang road close for? Boy, kami 30. Okay. Bali, ang isa natakot na yung sayaw. Bali, boss mo, open naman niya. Okay. Open na ni boss. At sige, may malaki na nakikagapon nila or tumanggap Sige, install in those field bridge, no? Kasi para balik sila boss sa normal ang traffic situation. Especially dito sa may... So, dira magi ang tao na halimbawa matabok sa piyak nila itong building man. Dili siguro ako na rin sila sining siyak main ano ba lang? Amo gani. Ang siling ko matabok ani sila itong piyak nga building, matabok sa piyak nga building man nila. Yes, ako na rin. Kumbaga dito, mag-serve na connect ang duwa ka building. No. Pwede dira sila malabay, no? Sa sining steel bridge na ipapakantang. No? Bakod man din, bakod man. Kung makita natin ako na rin, bakod man. Okay. Ang beam na install din nila made of steel, no? Kasi ginasigurado mo na sa mga engineer. Gani. Kasi naman ang in charge so, sa sininga proyekto, no? Ang safety mo lang. Sa mga mall goers pag publiko is priority sa gihapon sa pag-install sa sininga steel bridge action area. No? Okay. Anong ano sana steel bridge? So, steel bridge man itong ginlawag, dili ka titaw. Steel bridge, okay. Titaw, no? Oo. Kasi hopefully buwan na or karon sa kagawa matapos para buwas nga daw balik sa normal ang traffic situation diri sa may dalan Gatuslaw action Eric. Subong daw pali mga pasahero nga nagahulat Diyan ay ka ang mga salakyan nga nagabiyahe lagalabay da may ginliwat anang ilang ruta kadali. Temporarily, yes, actually, Eric, like in Ingalihi Central Market, supposed to be galit ko na dili sila sa may dalan Gatuslaw. Pero ang matabo sila karon is sumarekta-rekta sila action Eric ko. Dito sa may area, no? Unhag sang dalan Lozuriaga. Kag magapangita dira sinal sininga lagyan para makapadulong man. Sila tinatagsa sa mga destination action na Eric, no? Kag actually inakon dira ang personal kabitaw nga gin-deploy para mag-assist diri sa mga motorista. Kag basta man sila karon sa kadahon action na Eric. Meanwhile, ang atong sinikapulisan, police station number 1, atong ilasan nga patrol sa Tabocas Pinalik, standby sila, no? Dito na idalan kasi sa hapon sa downtown. Okay. Ang seguridad dito sa area, ang peace and order, amo man ang ilasan nga gina-make sure ang pinareksubong nga Saturday na subong damo ang nagagawa para Sabado na ita. By the way, actually, Eric, may sa Manugbaligya saging ang nag-approach sa pagsinga patrol. Oo. Nakakita siya sa isang passport. Sang? Passport niya siya, Eric. Okay. Passport. Importante na. Inapanaw siya, Eric, kung sino ang nagkapanangkiya sa sininga passport. Taga-Cadiz na iya sininga address actually. Dugay pa din expire ang iya sininga passport. Ahay. Check pala natin ang iya sininga details. Si Haviliana Giovanni. Haviliana Giovanni or Giovanni Haviliana, taga-syudad sa Cadiz, actually, sa 2028 pa, may expire ang iya sininga passport, no? Bakit kinanglan ni bala? Kinanglan nga naguro niya? Oo, so i-claim nila nga sa Action Drugs Bacolod sa gati madala lang sa Action Eric sang ID para mapamatudan nga iya niyang passport ari sa ato sininga live, no? Okay. Pagati ang nag-turnover, mo ni siya ang nagabaligya sang saging. Nga nag-approach sa patrol. Nakita iya lang na, naman nawigit. Nakita iya lang sa dalan man. Pasibyak na Rick na wigit, no? Oo. Kasi kambal ito ka manugpaligya sa saging. Nakita yung wala na kinarik sa giyas ligin bukad na 2028 pa ma-expire. Ang ining passport mo, nga di masila importante, pati siman, pag pinahanghan niya kinarik or ano man nila sitwasyon, pati OFW,
agati i-play nang nila sa Action Radyo Bacolod pwede buwas, no? Basta iba importante. So, ginapaksyonan naton ang nagapanikiya sa sining passport si Giovanni Havillana. Giovanni Havillana, no? Taga siyudad sa Cadiz, Negros Occidental, Actionary. Okay. Meanwhile, sa Luwata, ang final sa Actionary sa ligang transaction Radyo Bacolod sa Lunes nga adlaw ang ila sining makaenkwentro amot po ang Okay, balikan na sa Action Del Salazar. Congratulations sa Action Radio team, basketball team sa Action Radio, congratulations kay nagdaog sila sa quarterfinals no? So laban-laban sulod na sila sa ginatawag nga final, no? Action Dale, please come back. Yes, Action Eric. Sa na-mention ko lang, kay basi wala din mga interesado pang maglantaw sa final round sa basketball liga ginitran sa Action Radio Bacolod. So sa Lunes nga adlaw ila sining final round dito man sa gihapon sa may NOTF agang makontra dire Action Eric sang Team ARB, ang team ni Sir Babes Gantala. Wow. Amo na siya ang Team Rams man Action Eric, no? Ati sadya gini sa Lunes. Radyo Bandira versus Action Radio. Na Wow, amo sadya oh. So muna balantayan na sa Lunes kay tikan makita natin sa mga litrato ang team ni Sir Babes Gandala pero team ka mga dagkuan. Maglaguan man. Dagkuan pero ang team Action Radio Bacolod mga karaw-kawan. Mga gamay lang protilusot man. Tama man gani, no? At depende ni sa mga resulta. Kumbaga ang spirit of sportsmanship sa gyapon, grabe nagnalaga. Nagdinaga nang? Nagnalaga, kami nagabot sa salakyan. Okay. Sabi ko may zombie ba? Salakyan? Alihis na alihis? Alihis? Fortune Town. Fortune Town. Fortune Town. Kaya pinalumba to sa zero, no? Nagnalaga. Nakagi mo ko na sa una muna mo. Ang mga gana sa kasi buong tungang gabi, wala na yun sa mga modernize yung sa lakay ka nagabiyahe. Why na? Why na? Doon para sa National mga 6 p.m., 5 p.m. Pero muna, mga alas 7 onwards daw, ma-observe natin nga, jutay gid lamang yan nagamaneho nga mga modernized jeep. Sa tungang gabi, din sa mga syudad sa Bacolod, unlike National sa una nga ang mga traditional natin nga jeep, may mga 24 hours pa gani, like mga Taytay, Bata. Hasta mga aga? Oo, kang iban pagit yung mga ruta. Actually, kasi depende na kung basi magligwat pa man ang schedule, no? Sining mga modernized jeep diri sa may syudad sang Bacolod. So, for Actionary, kaboy ning observation report, no? Nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi rekta diri sa area sang Dalan Gatuslao sa may downtown area syudad sang Bacolod ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos na mag-inaksyon na desera sa reporting line dira sa downtown area. Yang steel bridge sang Gaisano, Main. Ginaangot mo nila sa bago nila nga building man. Do ala 888 blawa. Na ang nagabakal sa building sa Gaisano, pwede pa to sila kasaylo man sa piyak mga building nga yamang gyapon sa Gaisano. No? May man nga mga ideya para hindi na bala magtabok-tabok sa dalan. Hindi ka sa disgrasya. Diba, kod mo na dagurong steel bridge na sang kuha na. Gaisano, doon nga ginaobra sa mga gabi. Naman kayo plano nilang gabi, sa mag-aga kay ti kabuwasaga mag-uladlaw na mabalik naman na dama. Siling ni Dongdingo ni Action Eric diri sa RPHS Alihis wala na gasulod ang truck IPM ginahakot na lang nila sa tricycad kag ginatipon sa bakante nga lote kay gabayad sa ila ang mga tricycle ginimo nila nga negosyo. Ay gali ka. Siling ni Lucrecia Magno Gabo nga sa una sang chimpo ni Mayor Bing, grabe dayon batikos. Subong wala lang. Siling ni Madam Iba Sangko, wow, congratulations Action Radio basketball team. Yabaw tani naglantaw ko ba? Siling ni Dennis Dudoy Laskiti, lain ba? Binulan, wala makuha-kuha.
Nya Manila, obserbaran mo to, adlaw-adlaw pangkwa tuya basura, basuriro. Pagka anom tubtupito, pagka alas 6 hasta alas 7 sang aga, sunod naman dayon ang panilhig. Wala basura Manila, hatag inog pangapi, barangay na nagahatag basuriro pangapi. Okay. Sa Manila na ya. Ayos. Diin kamo gahampang aksyoneri kay malantaw ko sa NOTF. Dara sa may barangay, ano na barangay 34, no? Aksyon 35 o 34 sa NOTF. Para na ng basketball sang aksyon radyo eh. Malantaw gid si kuano, malantaw gid si Rogen Malihok. May gabi dira kay Rogen Malihok sa Acacia 2 ga monitor sa aton. Salamat gito to Rogen Malihok sa Acacia 2 Barangay Panukoy, constituent niya. Kabarangay tayo. Ay, puwerti. Sige. Check na lang mga report na gikan sa ito sa mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa area sang 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Ari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 3 sa report. So, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi kaga sa aton sini nga mga ga-aksyon na may gabi gida. Speaking sa nga basketball, ti congratulations kaga ti mayon ang balita kay ti tuloy-tuloy ang ligaya. Gani, sulod na sa final ti sa Lunes ang enkwentro Radyo Bandera versus Aksyon Radyo. Ti alams na. Ha? Alams na. Alams na? Alams na. Ay, mga bakod man itong mga player ni Toto Babes Gantalaw. To? Oo, mga bakod man. Kung bakod ng player ni Mga- Gantalaw, si Bebs lang pa ang panga. Mga dalag ko. Gampang si Babes. Ha? Gampang si Babes. Ati alams na. Oh, alams na nga maperdis la. Mga dalag ko ba mga men ni Babes pero ti aton gagmay lang pero ti lusot. Ha? Lusot ang aton yung gagmay lang pero lusot. Pwede magani si Gulayat. Amo. Kay David. Amugid. Oh. Tigaling kay ti bilog ang bula. Amo. Hindi lang magsalig. Kay bilog ang bula. Sa padawag-dawag na nasa mga cheering squad Diragi na mabalang kung sino pinakagahod. Ito naman ito manager. Kaya kag dito Wilma naman ginao. Ate Tawilma, medyo hinahinay lang. Hindi na lang relax lang Wilma. Hindi kin mapatama. Hindi ko magpatama da. Kay ampang lang na. Amo. Blas. Grabe man ang epekto sa ako ng buba. Grabe man randa. Well, anyway, action na Eric. Kamusta na ito ang kuhan? Ang aksidente sa Calatrava? Anong development da? Ang bago nga development, anom na lang karon ang ara dira sa may Calatrava District Hospital. Okay. Gaulat naman lang sila sang resulta sang CT scan. Okay. X-ray, no? Dari sa ni si amo ni ang isam lang di nga balantayan na storya ko kay na si Dr. Alejandro Cruz. Oo. Ang ginabantayan nila actually ang bata bla. Okay, ang bata pero do amat-amat naging man nga naka-recover action Nelson? Hindi sa kasiguro kay ulo da ng igo mo. Ahay. Tapos ulo gid ba sa babaw gid sang Yubon-yubunan niya. Oo, yubon-yubunan tada bla dako ang pila sida. Umok ka na ng yubunan sang bata magkasining kang 7 months old mo. Oo. Wala labot tira sa likod may ara pagid Ay sus. sang pilasman. Tapos ang amba ni Dr. Cruz nga daw napiktuan lang dalunggan niya. Ahay. O Halalungan.
Ha? Halalungan. Halalungan gani. Muna ang balya gani nga kun sinod ang available nga ospital kay manti damo ng ospital nga ginrepira nila daw wala gid available. Oho. Oo, kay mga neurosurgeon na kay ti ulo mo. Mo nang ginaulat nila kung sino ang available da sa Bacolod kay ti para ma-transfer nila wala the moment na magaboto ang CT scan na ginapatigayon sa San Carlos sa Kaina. Ahay. Ti Kabay pa nga masalbar ng Santo Angel na kay ti nanay na patay na to mo. mo gani man. Laki bahin ason? Laki. Lalaki. Okay. Oo, ka-healthy baby. Kasi sino gabantay na sa iya? Ayang tiya kay na. Ahay. Oo. Siguro may nabulik mo na siguro ang DSWD dito katong official sa Calatrava na. Ay na, hindi ko masiguro. Oo. Kay daw wala man mihay kag mihoy. Oo. Dalo mabistorya. Ay, gali. Oo. Sige lang. Na istorya tamang kinang operator. Ti, wala naman sa mahimo. Ang iyan naman lang ang mahimo. Ti, kung ano kinalanon sa mga pasyente, iyan na lang suportahan aksyonere. Ay, very good ba So, sa ibang nga balita, nag-file na sang kaso ang tatay sang nabiktima sang lutang dito sa may sa may barangay Minapasok dito sa may Esparto ginalinan sa to Pangimon. So iya man lang to kaiping balay silingan niya ang suspect kag tigi kumpirmar man sang migo sang napatay kasi ang asawa sang suspitsado kag ang iyang amigo atong napatay daw may karelasyon. Pero wala nagdugay kuno. Wala nagdugay. Kaso lang kay ti wala guro na baton ni John Aligyoho amo ning suspect nga sa karon. Okay. Ginapangita pa sa aton sining kapulisan. Ti ang Ribukas family ang nag-file na sa nga kaso batok sa iya aksyonere. Kari ang kabahin sa interview naton sa amigo kag sa tatay sang biktima nga si Raymart Ribukas. Wala na niya gipuyo. Pero ang sa katino, pila ka bulan nila nga pagpuyo ato. Kaya itong paglaro naman dito ng kuwan. Badali lang sir, mga kuwan lang. Kaya nagdugay kami dito sa paros ko nga kuwan. Mga kuwan na, pag-abot namin dito, wala naman sa dito. Wala sa dito. Okay. So nagbulag na sila dito. Oo sir. So pagpuli nyo sa Manila, wala na sila relasyon. Wala na sir. Okay. So tayo sa plano ninyo karon tayo? Napay ko kaso sir. Napay ko kaso. May tayo ko siya sa kung bata. Kung bata, butaan kayo na sir mo. Isa pa na katrobol di sa mga pasok. Pagkantok, ay ito sa Manila, ito mo kayo nila sir. Pila ko ito kabulan siya, boarding house. Isa na isa, pag-abot siya ng gabi, duty tulog. Pagkaaga, balik naman. Huwag mo ko na bati siya ako namin yung istorya. May malog niya siya sa abroad. So, istorya ko matong isa gani. Pero huwag ko kakita sa malog niya sa abroad. So, joke ko lang. Mananap na pa na siya. Pero hindi ako tubulan siya tiyan. Pero buta ito yung sa ganda rason na itong suspect. Kaya sila niya naman mo. Ako sa ako siya dasilos lang din ang kwan trip na siya sabi mo. Okay. Trip lang din yata iyaya pananan nga makaon sa balay. Tapos inuman sila gitawag pa sa akong pati isahan nga na John. Pagay John nakaroon lang ko. Tapos ang muli nalalabay na ako na sa sapunan sa ambon. Ang jacket itabon di siya lapas sa kamos. Tapos ang kalo siya. Wala lang ko kami magkano problema nga doon John. Okay naman siya. Naway ko kabalagin kung plano ng isa sa akong bata. Akong bata kabayo, nakadeklar sa yung mama ko ay sa akong maistorya. Nga ma'am, sa bati ba ko sa di John kung mapulit man ng bubong siya daw pataw kat yun niya. Amo ni istorya pa ko bati ako ng bata kabayo ng grade 8 grade 9. Amo na yung istorya. Ako baliwala man ko sir mo. Kung
ay sa timayay man sa mga duwa. Man lang nga daw, di ko kabato nga mo nag-iimo sa atong bata. Kasi yung pagyan kay may idea ka mo kung diin siya nagapanago. Ang sige dispenser, maya sa silpahan, tabak man sa payag ni Tulanay, si Francis, isa din turaangan lasogid, may turaangan isa din lugar, ano yung lugar din na anong pala. So mo to action Eric, ano ang porsyon sa pahayag sang tatay sila sini nga pag-file kaso kontra sa kaya Junjun Aligyuho ang suspect sa pagalutang sa sini nga bata nga si Rimar Taribukas sa dong Nobyembre 5 action Eric. Kuning pila ka mga madulo atong balita karon nga gabi para sa aton sini nga pagpanglaga. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, aksyon ni Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Sir Pateño gikan sa First District area sa Calatrava, Tubuso, kag syudad sa San Carlos. May nga bidira sa pamilya ni Ronnie Gordon. Naga-monitor kitang bilo ka pamilya ni Migo ta Ronnie Gordon. Sa kay Fernandez L.A. Recda, may nga bigid. Siling ni Jinky Jalagjo tani nami malive man ang hampang sang ERB basketball team para makalantaw man kami kang maka-cheer. Ay, 40. May nga bidira kay Police Major Leo Istofa, ang hepe sang police station number 6. Salamat gid kay nung Bobby Munoz dira sa Talisay. Milili Oligo sang Vanes Cafe Tangob nagabigid. Ara man ka monitor sa aton si Kerns Gariando. Ga paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. Jocelyn may gabigid dira sa Stonehaven, Granada. Ara si Jose Heherson Lapinig Junio nagapaurok-urok gid no. Salamat gid sang 50 stars ni Jinky Jalagdon. Kami ako dira si Greg Aldas nga Grab driver. Librihon mo ko kapibuas ha. Silini Boyetski Boyet. Ay, perti. Dennis Richard Tiboroma, good evening. Nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Kami ako dira si Kagawad Dioscoro Silva kag Silva family sang Barangay Zone 5 Morsya. Ang panamyaw uling kay Migo ta JP Ahina nga suki gid sang Aksyon Radyo Bacolod. In OTF ang hampang aksyon in OTF ang hampang totoo ni Gordon. Dudra na sa may barangay 35 bala mo. No, ang basketball sa OTF, no? Kuan gid ka pa urok-urok man pamati Amigo ta Ronnie Gordon. Sa Action Night Patrol program. Again, ginapaksyonan si Giovanni Havillana sang Cadiz. Basi ko nagkapamati ka, ay mo passport na kitaan sa mga baligya sa ging turn over diri sa Action Radio. Diri mo lang kwaon ang imo sini nga passport, no? Ayos. Mario Olvido Aquisa, Hacienda Lugway, tamya lang happy birthday si Mary Rose Agravante sang Barangay 16. Salamat gid. Nanay Evangeline Bibing Artos, Richard Cagnining Peruelo, sa Puro kay San Alhis, kinatamya ko mo ni Evelyn Sinaon. Si Puding, mayong gabi. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Greet ko lang si Lee Hancorda. Lynn Jancorda. Ara siya nagapaurok-urok. Siling ni Hinson Ipson. Kay Arthur Jeff Villasor.
Vanessa kag Doc Matmeyo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season kag pamilya ko dala sa DSB, Pandanon. Alin kay Jinky Jalagdon sa Arizona, USA. Salamat sa mo sininga 50 stars. Paurok-urok gid pamati. Sa kay Ruby kag Pato Dila Luna sa Barangay 30 may gabigid. Jomar Bermudez, good evening. Kay Mr. Mrs. Donald kag Leia Kabasag may gabigid. Nya punta sudan ko sinabawan nga balunggay, manok ang lunod nor flavor chicken. Siling ni Bet Butal Pilayo. Sa Mansilingan, may gabi dira kay Sheila Hopson, ha? Sheila Hopson sa Mansilingan nga paurok-urok yun. Rodriguez Baybay, ara man si Jerry Aziro Jr. Joe Marie, good evening. Kay Jenny Solgon and family, may gabigid. Kay classmate ko dira, Romel Pagsubiron. Nagapaurok ko. Lorna Dilhin siya, ha? Good evening. Kag si Allen Marlingko. Shen Court Laos. Tamyoy lang ang pamilya Solinap sa barangay Sagwa Banwa, Valladolid, Purok Malipayo. Rosemary Herrera, good evening. Kay Madam Gloria Dislate Sumbito and family sang Valladolid. Humalumina, gapaurok-urok kin siya, pamati. Sa kay Ray Jantan Villalon, Watski kay, good evening, ha. Sa Talisay, ara si Jocelyn Saluria Tabera Gallienero. Gapaurok-urok man, ha. Ari man ang balos ka report ni Aksyon Roger Gutip sa 2nd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari si Aksyon Roger Gutip, line number 2 sa report. Jermaine Gabipis kami. Yes, action na rin. Maing gabi sa itong mga aksyon sa sining Sabado night. Bao perti. Subong daw na naman ulan. No? Kaya wala naman dugay. Nag-ulan aksyon na rin. Pero was-was nga dali lang. Dason mauntat naman siya. Dason mawas-was na mga dali lang. Pero subong daw ay na siya kabalik. Dahil siya kung magbalik. Kabay pa. Okay, kabudlay. Katama ng mag-sigis ang inulan aksyon na rin. Nga daw ang tiyempo graan kung basa ang aton sining karsada daw kabudlay sa aton sining paggiho action na rin. Amo. Daw sa pila naton ka mga balita diri sa aton sa National Security Observation lang na medyo wala paganing night market subong pero daw mo na tao to sa may Kadi City Park ko kay ting sa subong ara ng mga kanupi gagawin pamutang ito sa mga para sa mga stall siguro ni. Ti 62 nga nato ang na-approve pero ginrulat pa next na rin tungod kay kadamo gin siya nag-apply. Kag ang amon diri nga dalan sa may dalan diri sa may bahin sang dalan na Bilarde kag dalan kamahog nga sangani sa nga dalan sa Kadi City Park. Ang alin sa may create o kundari sa DRRM nakadto sa BDO sirado. Diri naman sa may RCBC naman nakadto diri sa may DRRM sirado man. So ang tanan nga mag-aagi sugod din sa buwas na kay pagkalunes masugod na ang night market mo. Diri na sila kung magkadto sa Tuspunta Kabahog pag alin diri sa merkado maliko na sa may Dalan Mabini, kag pwede na dito na yun sa may Dalan Lopisay na takadto sa Dalan Kamahog, diretso na papunta. Pero kung diri ka magi, abi sa Dalan na Bilarde nga Kilisa Park, kaga sa bumalapos kasi Kamahog, hindi gin pwede aksyon na rin kay man, ang dalan gin close ini. Kagod nga hindi tugas ang kunanong lang nga mga aksidente sa pa, gutok sa mga kiosco.
sa sining night market sa palambuto na nga Lunes kag na ato na interview man sini si Mayor Salvador Maling Escalante nasuro sa iya ining night market magadugay ini hasta sa Three Kings Tibuchilingon nga first week sang January masugod sining Lunes November 14. So, kapon, perte ka, damo tabo man, kung kinagabot diri si Jeric Rabal, kag pila ka mga artista la to, tungod siyang ginpagwa nga film showing ining Baybas, kabahin ini sa ginpatigayon man nga random drug test sa mga empleyado, papanawagan gid sa memorandum order, man pagsulod ya sa mga empleyado sa Kalisarina, may magwa lang bakal kape, di na pwede mo. Ginpasiradaan ginayon ang portaan kagin na gina-check ang mga empleyado nga kung wala ka na, kaya absent kagin bisan pa nga nag-duty ka nga wala kayo nagkanto sa Kalisarina. So, absinan kagin Jackson na rin. Kumuto nga, ate, wagi ka palagang iba, labi na nga ara sa listahan ng daan nga gin patigayon action na rin ang random drug test. So, sa mga job order, ate matabo sini kung nag-positive, laban-laban din ni Marinho by 2023 gila sini nga pagka-GO. On assignment order naman, kag regular, kag empleyado, kung mag-positive, ang matabo naman, pwede siya i-undergo sa inatawag na rehabilitation. Ang iya sinang live credit, mientras harap pa, sige man bato niya sweldo ba siya nag-undergo sa intervention. Pero, kung maubos ng live credit siya, kinalagi siya na mag-file sang leave without pay para matapos ang iya sinang rehabilitation, at pwede siya makabalik sa iya sining trabaho. Pero, kinanglan, talikda na ginibayaan na ginang druga. Man, isa ni sa tikang aksyon na rin, kimanti, daw apat na wala ka mga empleyado, casual, may traffic enforcer, patong ulihi nga nadakpan, nga nagabaligya sa druga, sa bypass operation, sang mga katapos sa kapulisan, diri sa may syudad, sang Cadiz aksyon na rin. So, ini, sa tikang sang local government, agud mapa siguro nga matinluan gid ang mga empleyado sa bahin sang droga nga wala sila sang involvement. Now, pila ka mga balita aksyonero diri man sa may siyudad iya sang Escalante, magiging pagdakop diri nga nagahinampang sa baraha kay nagampang sang Caray Cruz supol sining antak na ala 1:50 takla sining lamang hapon pitsa 12 karon. Sa bulan sa Nobyembre sa may Sitio Bangkiling sa Barangay Old Poblacion, siyudad sa Escalante, gindakop Sanday Miera Alonso y Javier, 35 anyos edad. Wala sang bana kag siya residente sa Sitio Banaba, Barangay Old Poblacion. Ernesto Bulahan, sa 54 anyos edad, wala sang asawa, residente sa Yolanda Heights sa Barangay Old Poblacion. Ariel Carion y Valerar, 30 anyos edad, wala sang asawa, residente sa Sitio Bangkiling, Barangay Old Poblacion. Vicente Ordines y Mahusay, 63 anyos, senior citizen, may asawa, kag residente sa Purok Banaba, Barangay Old Poblacion, taran sa siyudad sa Escalante. Pero sa report, gipamunuan ni Police Lieutenant Jeros David, ang Deputy Chief of Police ang Escalante City PNP under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Jake Barela, ang operasyon nga pag-raid sinisila kag gini sila nagampang sang pusoy nga nakuhaan sang 95 pesos nga cash nga bit money kag ang ila man sini nga ginhampangan nga baraha ang na-recover man sila. Ari pagino, amo mang yapon niya PD 16 minuto pero Caray Cruz niya hantak na ala una 10 taklas ni man nga hapon Nobyembre 12 sa Yolanda Heights, Barangay Poblacion. Man siyang ginadakop nila itong nagabaraha na may report na kada sila, nalabayan pag nila ni ang nagahinantak aksyonerek, dalasa na lang. Ginakop siya ni Roberto Arias Isaraga, 35 anyos edad, wala sang asawa, nag-residente sa Sitio Kalipay, pero tayo subo-subo ni sa subong, ginakpan siya mo, sa Barangay Old Poblacion. Sa ikaduwa man, ginakop diri si Jimboy Trasmonte, Dagyawan, 30 anyos edad, may asawa, sang Purok Kamya, Barangay Old Poblacion. Kag ang iban aksyonerek daw naka-kalgid iskarda, perining duha ni, muni sila yang nagkalanakpan gid, nga gindala sa bahin sang Escalante City PNP, pamunpon ni nakuhaan sang 85 pesos nga kwarta, kaya 3 ka coins, gamit
sa paghantak dira sa lugar. Ini sila karon ang detinado kag posible pasakal sa kaso sa Lunes o kon posible man nga regular filing na lamang aksyoner ang pag-file sa ila sang kaso. So far, temo ni aton sila nga madulong nga report kina tamyaw talaga apon sa aton sila nga pagdulong sa balita mada si Major Nelson de la Cruz amon nga retired nga City Fire Marshal umana kay Cap Madilin Diaz kag kay Mr. Jonathan Diaz nga nagapamati gid Tutol Jewel kag inay Bazangco nagapamati man si retired fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido na siyudad sang Victorias migo nonoy manggubat ga pamati man sa ato na kag Pastor Gabuan dara sa kag Asparis family dara sa Villa o kon sa Paglao Village sa may barangay Mansilingan nga nagapamati man aksyon Erika. Report gikan diri sa may norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini sa Aksyon Roger Gutierrez nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kita sa Roger Gutierrez Gika sa Segundo Distrito. Happy snowy Saturday morning, Aksyon Eric. Enjoy your weekend. To you, business, traveling again with Doc. With love from Little Canada. God bless us all. Alin kay Madam Vanessa Maya. Good PM, Aksyon Eric. Greet lang ko da. Pamilya Torre sa Paranaque kag Valladolid. Alin kay Alexis Wiwing Torre sang UK. Ano gani size shoes mo? Doon na chat ko naman sa imo. Toto Wing Torre. Ang TL ko pila 54, 55 lang mo. 54, 55 ang size. Ay, hindi 54, 55. Kasi 44, 45. Dahil kay check ko lang anay, no? I-chat ko lang sa imo, Toto Wing Torre. Doon na chat ko naman na sa imo. Alin sa kay aksyon na Roger Guti, bago sa report ni Aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon BJ, may gabi pa rin. Mayong gabi, Aksyon Eric kag sa aton nga mga ka-aksyon nga nagapamati diri sa aton sa iya nga pagpangalagad. Anyway, ginserbihan sang warrant of arrest ang tatlo tanan ka mga persona nga wanted sa kaso angot sa pagbayular sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal nga panahor. Tinalikdan ini nga adlaw, Nobyembre 11 sa may bahin sang Barangay San Pedro, Banwasang Binalbagan. Ginakilala ining mga akusado sanday Ryan Ayalin, 36 anyos, kasado, residente sa nasambit nga barangay, Lord Jim Arana, 48 anyos, kasado, kag Joseph Palma, 59 anyos, kag kasado. Sanday Arana kag Palma ang lunsay mga taga-barangay Santo Rosario, Banwasang Binalbagan. Gindakop ining tatlo ka mga persona pinagi sa pagserve sang ilasyon nga warrant of arrest angot sa kaso sa paglapas sa Presidential Decree 1602. Ginapamunuan ni Police Major Elendi Rebosquillo ang hepe sang Binalbagan PNP ang pag-aresto sanday Ayalin, Arana kag Palma. Ang ilang sining warrant of arrest ang mayara sang criminal case number 2702 kag ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan sadtong Nobyembre 13 nga tuig ni Honorable Leticia Ban Tregue ang presiding judge sang Municipal Trial Court 6 Banwasang Binalbagan. Nagadangat sa tig 30,000 pesos sa kada isa ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa ila sining temporaryo nga kahilwayan. Sa karon sanday Ayalin, Arana kag Palma ang yara nagkahunong sa may bahin sang Binalbagan PNP Custodial Facility. Sa pihak nga bahin, Aksyon Eric, kakadto kita sa may Banwasang La Castellana. Bangod masubo-subo ining nga balita, bangod wala na sang kabuhi kag nagabitay na sa sulod mismo sang yasri nga puluyan
ang isa ka senior citizen nga babayi sang ini ang nakitaan sang iya nga himata kahapon Nobyembre 11 takna alas 7 sang gabi sa may bahin sa Hacienda San Jose. Sakop ini sang barangay Sagang, Banwa sang La Castellana. Hungod naton action Eric nga wala ginhingadlan ang biktima for some reasons. Apang ining biktima ang nagaedad sang 68 anyos, nagaisahanon lang ni siya sa iyang nga puluyan kag residente sa nasambit nga lugar. Suno sa kay Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP, nagasofrer sang depresyon ining biktima kag wala man sa nakita nga foul play ang aton sining mga otoridad sa ila sining nga pagpangusisa sa lugar. Kay according kay Captain Nigos, sandigman sa resulta sang post-mortem sa lawas ang biktima, wala man sa may nakita nga mga laceration o kun mga indikasyon kag patimaan nga persahan nga ginapatay ining biktima. Suno sa hepe, purely suicide incident ang natabo nga gintunaan sang kamatayon sining senior citizen. Dugang padre sang hepe, ginapatihan nga more or less mga 3 nagkaoras nga wala na sang kabuhi ining biktima antes man ini siya nasapuan sang iya nga pamilya. Iyari si Police Captain Daryl Nigos sa aton sini nga interview. Ang biktima nakitaan sa iya pamilya dito sa Ilabalay mismo, sir, sa Ilabalay, na nakakabit na sa isa ka higot. Kung diin ang bangko man, sir, natumba na siya. So, on investigation, nakita na a suicide incident talaga natabo, and sa post-mortem examination, there was no any laceration or mga mark na nagpumiglas ang biktima, sir. Sir, why man may na-mention, sir, ang iyan nga mga himata, sir, nga prior sa ining insidente, sir, may mga indications na ining victim? Actually, sir, pan-checking sa background niya sa tao, she had nervous breakdown before and parati gid na nervous plus raw. Ang kabahin gid lang sang pagpahayag sang hepe sang La Castellana PNP. So far, amo ni ang aton sa mga natipon, mga nasagap nga mga balita na gikan diri sa 5th District sang Negros Occidental. Ginatamyaw ta lang no si Ma'am Jinky Dielagdon sa may pungsod Amerika kag ang pamilya Lau sa Banwa sang Binalbagan, and of course sa aton sa mga ka-aksyon, happy weekend. Report nagikan sa Banwa sang La Castellana kag Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Report! Salamat kinaksyon na BJ Apasible report live gikan sa Quinto Distrito. May gabi dila kay Maninoy Maik kay Maninay Cherry Salvacion, Ciudad sa La Carlota. Kagina tamyaw taman dira happy listening sa kay Mr. and Mrs. Jenice kag Rona Trava. Get Wilson ta kay Jenice Trava. Nara sila sa Valladolid District Hospital pero may dalang transistor si Inday Rona Trava. Ari ang resulta sa STL, first, second, kag third draw. Ang first draw kina 21-17, 21-17. Second draw 10-36, 10-36. Kag ang third draw 38-38. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa nakakuha 6.6 million pesos. Resulta 2-1-25, 32, 16-30. Again, 2-1, 25-32, 16-30. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 23-15, 18-24, 26-32. Again, 23-15, 18-24, 26-32. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalaw. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo isubong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din nga impatigayan ng inyong activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalagan balikata nga sa Liga Patrol sa last kag final stretch sa isip patuturan na balikata si Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Dale sa balik report, please come back. Nangin madinalagoon ang drug bypass operation sa kapulisan sang Silay City PNP dito sa area sang Purok or Sitio Paradise, Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Ito na sang hapon aksyon na Eric kini matapos na nadakpan ni ring sa tricycle driver ging kilala kay Amor Apinan, 54 anyos, residente ni siya sang Sitio Paradise. Ini siya Eric ang nakuhaan sang 142,000 nga balor sa ginapatihan droga. Ngati mga 9 na kasashay tanan ang nakuha sa kapulisan o sa otoridad sa iya-aksyon na Eric ginpakayag diri sang suspect ngati sa 26 Lacson Street sa Bacolod ginakuha niya allegedly ang mga illegal nga droga nga ginabalik yaman dito sa area sang siyudad sang Silaya. Aminado man diri ang suspect nagausar ni sang droga kagining unang ation nga nadakpan siya aksyon na Eric. Ginatanaw nga sa masunod or sa Lunes nga adlaw pasakana sang kaso ining nadakpan na Eric karon nakahunong sa area sang custodial facility sang Silay City PNP. Balita gikan sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. There you have it, kapag sa kapagpagalagad sa Action Night Patrol Program sa Sabado Night ka-presentation. Liwat ini magatakop, balik naman ini sa Lunes. Ato sa lima patrola, United Forest Action, ang nagpangalagad yung kami, Action Roger Gutib, Nelson Pateño, VG Apasible, Dale Salazar, Action Papang Nixon, taho mga ito kapiloto sa patrol. News Center, Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Joe Macairan, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Balagay Talog Sulat sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa among Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is pagtulog magpangamuyo, sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kwerpo sang Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.